Pirmado sang anom sa 10 ka minority senators ang ginbansagan nga minority report kaangot sa flood control scandal. Ang mga nagpirma amo sanday Senador Imee Marcos, Rodante Marcoleta, Jinggoy Estrada, Bong Go, Robin Padilla, kag Ronald Bato de la Rosa. Wala naman nakapirma sanday Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, Senator Joel Villanueva, kag Francis Escudero. Suno sa report sang Senate Minority Bloc, klaro nga ginatudlo ang responsibilidad kay anay House Speaker Martin Romualdez base sa pila ka resource person sa mga hearing sa Blue Ribbon Committee. Namensyonar sanday anay Representative Zaldy Co, anay Senador Bong Revilla, Senador Joel Villanueva, anay DPWH Secretary Manny Bonoan, kag 17 ka iban pa nga kongresista nga posible pa nila kasuhan kon mapamatud-an nga nagsala ang mga ini. Apang ginpahayag man nga wala sang bastante nga ebidensya para kasuhan sanday Senador Escudero, Senador Estrada, kag anay Senador kag subong Makati City Mayor Nancy Binay. Suno kanday Marcoleta kag Marcos, ginpasa nila sa office ni Senate President Vicente Tito Sotto III ang report sang December 10, 2025.